Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ay ning oras kitulong sa kaalwan sa Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 27 na, bulan sang Hulyo tuig 2020. Anano ang aton daydayon nga mga isyo para karon nga adlaw? Unahon ta, isyo lokal. Ano ang mangin palaabuton sang syudad sa Bacolod pagkatapos sa bulan sang Hulyo magatakop na ang aton sini Modified General Community Quarantine. Pitsa 1 sa Agosto, ano ang mangin kapalaran naton? Magasaka bala kita? May posibilidad bala nga mabalik kita sa Enhanced Community Quarantine, General Community Quarantine, bangod sumaka man
ang mga naigo sang kagaw sang coronavirus. Lockdown sa Banago, lockdown sa Barangay Tangob, lockdown sa Old City Hall. Amo ini ang inigo sang kagaw sa nagligad nga simana. Inigo ang isa ka opisina 19 gid sa 28 nga nagpositibong bakulodnon. Inigo sa isa ka opisina sang senior citizen dire sa Old City Hall. Amo ina ang report. Ini nga report hindi maayo para sa aton dire sa siyudad sa Bacolod. Luwas na nga 19 gid ang nagkalaigo sa isa lang ka opisina, wala pa kasiguruhan kay padayon pa ang contact tracing. Agod makilala kung kaday sino ang na-close contact sining nagpositibo. Sa 19, posible naglagaw, posible nag-ininom ang iban, posible delikado sa iya sini pamilya. Ipangamuyo naton kabay pa nga hindi lang malatnan ang pamilya sining 19 ka nagpositibo. Kay ang report, kung aton pamatian, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga ang empleyado sang GSO kag utod sini nga una gin report nagpositibo sa kagaw, madamo sang nakontak dira sa Old City Hall kag posible dira sa government center. So amo ini ang problema naton. Ananong matabo sa Bacolod? Enjoy na kita, modified kita. Ang ginakakulbaan ta, base balakon magdesisyon ang IATF National kag ang national government nga base ibalik kita sa enhanced community quarantine. Kabay pa ipangamuyo ta nga hindi ina matabo dire sa siyudad sang Bacolod. Kapabayaan sinong dapat basulon ang kagaw nga nagahulat lang ay di makita nga kung magwa ka kag magpasaway iguon niya ka. Ang katigaulo sang pila naton ka mga kauturan, ang karitubado sang pila naton ka mga utod nga may mga panindugan niya. Hindi ko na yung malatnan, hindi ko yung magsoksok, mga face mask nga na, kag iban pa, mga physical distancing wala na. Ari karon, inigo kita. Wala kag tuo sang kagaw dire sa siyudad sa Bacolod. Amo nang siling ko bla, ang sala sang isa, ginatos ang mahimo mapiktahan. Ang sala sang 20, bilog nga pumuluyo sa Bacolod ang apektado. Amo ini ang pinakadelikado nga panahon subong sa siyudad sa Bacolod. Pabuton ta kung anong rekomendasyon. Hindi man makaarangkang Bacolod. Hindi man siya makadesisyon. Kaya kung magdesisyon siya, basi magbunggo man sa pamatod sang IATF National kag gobyerno probinsyal. Ang atol na mapanugyan, halong-halong, extra nga paghalong, hindi na napagdugangan pagproblema sa pagduging sang kagaw dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon
radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 6:48 karong nga adlaw magadeliver ikalima nga suna si Presidente Rodrigo Duterte. Kahapon siling ni Speaker Alan Peter Cayetano, posibilidad madayon na sa batasang pamatsa complex ang pagpalayag sang suna sang presidente. Pero mga 50 katao lang. Wala kasigurado gapon 50% lang sang batasang complex o kung 50 gilang katao ang tugtan nga makasulod. Pila ka kongresista, pila ka mga senador, kag natural ang mga kaalyado sang
presidente. Amo ina ang tugtan lang nga makasulod kag makapamati sang suna sang presidente. Opdan ini, dua ang dalagko nga kaywatan subong, ang suna sang presidente, hulaton na iya mensahe plus ang pila ka mga demonstrasyon, aksyon, protesta nga patiganyo nun sang pila ka sektor. Pero kahapon, siling sa Department of Interior and Local Government kag kapulisan nagklaro gid nga ang mga protesta magarali sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte tugtan lang sa sulod sang University of the Philippines, sa mga campus mala sang UP. Dito lang patigayon ang mga rally kag hindi pwede sagwa bangod sining ginadumili sa pagtelipon-tipon bangod sang COVID-19. Nakakita gid ligwa ang Malacanang kag ang gobyerno nga hindi mabatyagan ang pagpudag-pudag sang tao. So tugtan lang sa mga kampus sang University of the Philippines. Amo ni ang matabo kay Mante Porte ni nga protesta sang pila naton ka mga kauturan sa mga estudyante, sa mga kabataan, sa pila ka mga sektor, bayan, kag subong man ang tanan nga mga daw hindi konporme sa pagdumala ni Presidente Rodrigo Duterte. Damo nga mga isyo, anti-terror nga layi, nga ginasinggitan nga daw kadelikado ang pagdumili sa patag franchise sa television network nga ABS-CBN kag iban pa nga dalagko nga mga isyo. Amo ini ang aton balantayan, makover kita sa Batasan Complex, makover kita sa mga balita sa mga kampos sang UPSDN, hiwaton ang marcha protesta. Ambot kon ang pila ka mga sektor kag pila ka mga protesta magasunod sang mando sang DILG nga sa campus lang sa UP o kon base may pipila ka mga grupo nga mahimo magmarsa sa mga dalanon dito sa Metro Manila. Opdan ini sang mga protesta sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo ini ang dalagko nga mga balita nga kuhaan naton karon sang pila ka mga opinyon, ang pila naton ka mga kauturan plus ang pagulat naton ano ang mensahe nga ipalayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 51 sa aton pagbalik Porteo. Hindi lang iyawan ang kamera nga hindi pagatagan franchise ang ABS-CBN, luyag pa nila nga ang kunon ang tanan nga propiedad sang pamilya Lopez. Ibalik ko na pagkatapos ini. Ang pananakit Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili. Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Ananong natabo daho tuig ginisbong sang ABS-CBN ang isa sa pinakadako nga television network sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pagkatapos nga wala gintagaan sang prangkisa nga makaoperar ga plano ang mga membro sang kamara. Ini balang nagpalayag nga di dapat tagaan prangkisa ang among television network nga ila sini nga kumpiskahon ang kagamitan sang among television network. Porte, no? Ang mga Lopez kinanglan publishingan nyo ng inyo nga network sa mga pare, pastor, kag iban pa. Daw portigid. Halin kay Marcos nga hingabot, pagkadto sa karon nga administrasyon.
porting arangkada. Sang Hulyo 17 dumdum kamo, si House Deputy Speaker Rodante Marcolita, Deputy Majority Leader Jesus Crispin Remulla, kag anak kalusugan nga representante Michael Defensor, nagduso nga tagaan pedalidad magbayad ang ABS-CBN sang 1.97 trilyones. Hindi milyon, hindi bilyon, trilyones ang isukot nila. Ukon, ila kumpiskahon ang kagabitan sa among television network. Purti nga pagingabot, no? May ara kumpiskahon, may baklon, may tanan-tanan na lang. Ang ining plano karon sa mga kongresista nakalabot sa igtalupangod sa pila ka sektor, naglambot sa pila ka mga miyembro sang Senado. Kanday Senador Richard Gordon kag Senador Sherwin Gatchalian, silinga daw hindi amo. Kumpiskahon yung gamit sang pamilya Lopez, siling sa duha ka senador daw kabudlay man na nga wala iagi sa gusto nga proseso, kumpiskahon nyo lang, ba do martial law sa panahon ni Marcos ba? Naging kumpiskar lang, wala namo-namo, kumpiskado sa ikadua nga kahigayunan, kumpiskahon liwat. Sa unaya si Presidente Marcos kaya nagamando, subong ya, ang kamarana nagamando, kag nagapanginwala ang Malacanang, pero kabalo man tanan, ila man ni plano tanan. Porte, no? Hindi po sila ayawan nga halita na ang mga 11,000 plus pamilya sa among television network nga magaantos na katapusan nga pagserbisyo Agosto 31, kumpiskaron pagid ang kagamitan. Nga hindi man ila, sulo sa mga senador, hindi na inyo, kumpiskaron nyo. Daw, dutan lang magsilang iban nga senador nga, wala makamumauya. Hindi inyo gamit, kumpiskaron nyo. Daw, purtigid ang ilahandom nga maangko ng among television network. Purti, no? Nakibot ako ko ba? Bag-o naman eh. Luwas nga tilyon ang isukot sa pinalidad ko, no? Kumpiskahon ang tanang gamit, ang tanang nga pagkabutang sa among television network. Purti nga pag-arangkada, pobre man, ang among television network. Daw sila gid ang nasintruhan sang among arangkada sang Duterte administration. Pero siling sang akon upod nga migo nga abogado nya initanan hindi man maglawig. Ining ila ginahimo may ginatawag nga karma. Pag-abot sa tion mabalik ina sa ilalawas. Galing hindi lang subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2 na, padayon nga panawagan ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Uto 294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner Yungke, Dalanguria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Son Pordas 8 Talisay. Kontak lang 0947-605-5543. Subong na, loan na, may pinakanubo sa ka
Federal Lending Corporation. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Standard Time, las 7:09 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.